Facebook page kag live streaming. Mga kauturan sa sininga tinion, aton pagasuguran ang aton nya programa pinaagi sa pagpamalandong kag pagpamati sa aton nya santos nga ebanghelyo sa subong nga Domingo, no? Ang fiesta Domingo sa pagimaya sang Santos nga Cruz. Sa ngalan sang Amay kag sang Anak kag sang Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Balasahon gikan sa santos nga ebanghelyo suno kay San Juan. Si Jesus nagsiling kay Nicodemo, wala sang bisan isa nga nakasaka sa langit, luwas lamang sa anak sang tawo nga nagpanaog halin sa langit. Subong nga si Moises nagbayaw sang manog nga saway sa isa katukon didto sa disyerto. Sa amuman nga bagay, pagabayawon ang anak sang tawo, agod nga ang tagsa-tagsa nga magtuo sa iya may kabuhi nga wala sing katapusan. Kay ginigugmagid sang Dios ang kalibutan sa bagay nga ginhatag niya ang iya bugto nga anak, agud nga ang tagsa-tagsa nga nagatuo sa iya indi na mapatay, kundi may kabuhi nga wala sing katapusan. Kay ang Dios wala magpadala sang iya anak sa kalibutan sa paghukom sang kalibutan, kundi sa pagluwas sang kalibutan. Mga utod, ang Ebanghelyo sang Ginoo. Mga kauturan sa liwat, mayong gabi sa inyong tanan kag welcome sa aton nga programa sa subong nga Sabado sang kagabihon, PADS, What is your Pastoral Challenge? Dako gid ang akon nga pagpasalamat kag subong man pag-abi-abi sa inyo sa aton nga mga tagpalamati diri sa siyudad sang Rojas, ang aton nga mga avid listeners, no? Dira sa Teodoro Arsenas Trade Center sa Bagong Lipunan kung sa diin sa Buwas, no? Tienda ti gasugod naman subong. Kag subong man sa aton nga mga kauturan nga nagapanggalayag sa subong nga kagabihon dira sa kadagatan, no? Sa laot ang mga kauturan man naton nga nagapamati sa ilang tagsa-tagsa nga panimalay, sa ilang mga radyo nga kung sa diin, no, samtang nagapanyapon, samtang nagamuni-muni, ang iban sa aton sigurado ako busog na gid, no, nakatapos na sila panyapon ti nagapamalandong na para sa sini nga aton nga pagsaulog naton sang sini nga Domingo, no, kung sa diin atong ginasaulog ang Domingo sang paghimaya sa Santos nga Cross or Exaltation of the Cross. Kag subong man sa aton nga mga followers kag mga netizens, no? Ang aton nga mga netizens nga kung sa diin paagi sa aton nga mga social media platforms, ang aton nga Facebook pages, subong man sa aton nga YouTube account nga nagaupod sa aton sa subong nga kagabihon, sa liwat sa inyo tanan-tanan, madamo gid nga salamat sa inyo nga pagpamati. Mga kauturan, akon pagasuguran ng ining programa pinaagi sa una sa tanan sa pahanumdom sa aton sang aton nga hilikoton ang ini nga Domingo sang kapistahan sang Exaltation of the Cross. Ano bala ini ang buot silingon sini? Mga kauturan ko kay Kristo, una sa tanan, espesyal gid ini nga kapistahan para sa akon. Kay nga man 8 years ago, September 14, no? Sa buwas ina actually, no? September 14, ako ging ordinahan bilang isa ka pari. Inyo nga sumulunod, inyo nga labing kubos nga nagaalagad para sa Dios kag para sa simbahan. Walay liwan amo ang Kardinal Subong sang Manila
amo ang aton danay nga obispo diri sa Archdiocese sa Sangkapis, His Eminence Jose Cardinal Advincula. So gani ginpaambit ina niya sa akon ining grasya sa bukasyon sa pagkapari, kag ini regalo nga nagikan sa mahal nga Dios, kag gani dako gid ang akon nga pagpasalamat sa mahal nga Dios. I was ordained as a priest September 14, 2017. Kapistahan ina sang Exaltation of the Cross o kon ang paghimaya sa santos nga cross. Mga kauturan ko kay Kristo, ano bala ini ang paghimaya sa santos nga cross? Nga bala labing importante gid ini. And you see, personally sa gisiling nako giina, dako gid ini nga this is something memorable for me. And forever I will cherish in my life, because again, this is the day, or this is where, no, kinpili ko gid ini nga adlaw sa pagpahanumdom sa akon nga ang akon nga pagkapari ginhatag nakon, ginhalad nakon sa mahal nga Dios. Matuod gid ang pagkapari, grasya, regalo ngalin sa mahal nga Dios, kagani akon ini ginabalik sa iya paagi sa pagserbisyo sa aton nga simbahan, sa inyo ang banwang pinili sa mahal nga Diyos. Mga kauturan, as we celebrate today the Feast of the Exaltation or the Triumph of the Cross, tandaan naton, una sa tanan, nga ang simbolo sang or the liturgical color, no? Ang kolor sang aton nga pagsaulog is red. That is the liturgical color sa aton subong nga ginasaulog, pula. And we all know that red symbolizes the blood of Christ shed on the cross for us sinners. Ina nga pula nga kolor nagapahanumdum sa aton nya kita tanan paagi sa pag-ula sang dugo sa mahal nga Dios ni Jesucristo sa krus. Iya kita ginluwas sa aton nga mga kasalanan. Iya gindaog ang kalainan. Iya gindaog ang kamatayon. Gani mga kauturan ko kay Jesucristo, let us remember this. The cross has been the instrument of cruel death. Nabalaan na ina naton sa tuong nga panahon, ang mo ginina kung nakasala ka gani, ti ang pina o the penalty is for you to crucify sa cross. But when Jesus was nailed on the cross, sang si Kristo ginlansang sa cross, since then it has become the symbol of God's boundless love for us and the sign of our victory and salvation. Gani, aton lang tawon mga kauturan ko kay Kristo, two things ina diri, no? Una, ining pagsaulog naton sang kapistahan sa pagimaya sang Santa Cruz. Nagapahanumdum sa aton sa gisiling gani diri, una sa tanan, no? Ang paglansang sa krus is simbolo ini siya sa tung una nga panahon, no? Nga ang isa ka tawo makasasala. Ang isa ka tawo ginalansang sa krus kay bangod may sala siya nga ginbuhat. Halimbawa, no? Kasubong sa mga makawat nga upod ni Kristo sa krus. O kon ano pa dira nga mga layi nga ginabawalan sa mga Hudiyo sa tung una nga panahon. But you see, sang si Kristo Jesus, siya mismo, sang siya na ang ginlangsan sa krus, ina nga perspective, ina nga idea or thought, no? Nagbaylo na ina, ginbag-o ina, paagi sa pagkamatay ni Kristo sa krus. And that, ginasiling, nga hindi na siya simbolo sang makasasala. O kung it's no longer an instrument of the cruel of death, but ginasiling nga ina siya simbolo sang walay tupong nga gugma sang aton mahal nga Dios. Simbolo siya
sang kadalagan kag sang kadalagan sang aton nya kaluwasan. Gani mga kauturan ko kay Kristo, amo ini kung nga man ginasaulog naton ang paghimaya sa santos nga cross or exaltation of the cross, because this cross is not just only a symbol, but this cross is a reminder. Pahanumdum ini para sa aton tanan-tanan, hindi lamang sa aton yung mga Kristiyano kag Katoliko, but para sa tanan-tanan nga may Diyos nga nagpakatawo, kag sa iya nga pagkatawo, iya kita ginluwas sa aton yung makasalanan, because God loves us. Because God is love. Amo gani ina mga kauturan ko kay Kristo, sa sining nga kaantanan, sa sining nga kapiestahan, sa paghimaya sang Santa Cruz, tugutan ninyo ako sa pagpahanumdom o kung sa paghatag sa inyo sang mambal nakon something personal experiences nakon, no? Nga kung sa diin ginakabig ko nga for the past 8 years sa akong yung pagkapari. I am sure kasubong man sa mga iba ng mga kauturan na ako nga mga pari, ilabi na gid ang mga nauna sa ako, no? I am sure there were so many struggles, challenges nga na-encounter nila. And for sure, sa aton man, sa inyo, bilang mga ordinaryo nga mga katauhan, bilang mga matudtuod ng mga Kristiyano, I am sure that your life was never easy, or your life, ang inyo nga pagpangabuhi bilang isa ka Kristiyano nga pamilya, isa ka katilingban, hindi sang mahupos, madamo sa mga pagtilaw, madamo sang mahambal naton nga mga pagsubok nga nag-abot sa aton nga pagpangabuhi. But you see, duha ka bagay ang luyag nako niya ipaabot sini sa inyo subong nga adlaw, sa sini nga tion sa aton nga pagpamalandong. Una, ang nahanungod sa aton nga balasahon. You see, ang first reading naton kung sa mga kauturan naton nga nakasimba na kagaina sa anticipated mass kag sa buwas, was taken from the book of Numbers, ginkuha ina sa libro sang numero nga nagapanumdum sa aton sang isa ka, you see, the bronze serpent, nagapanumdum sa aton kung sa diin didto sa bukid, didto sa bukid sang Hor, paagi sa alagyan nga nagapadulong sa baybayon sang Akaba, agud makalibot sila sa kadutaan sang Edom. Ini nga mga Israelinhon, bangod sila ginpagwa, sila ginluwas. Mga kauturan ko kay Kristo, ini nahanabo sa nahauna nga kasulatan, ukon mahambal naton ini nahanabo sa Old Testament. Kagani, while journeying in the desert, sang sila nagapanglakaton, the people grumbled against God and Moses. As a result, a multitude of snakes attacked and killed many of the Israelites. Madamo ang nagkalamatay nga mga Israelinhon. Fearful and repentant, the people prayed to the Lord, and God ordered Moses to make a bronze serpent and lift it up on a pole. And those who were looked at it were healed. Nag-ayo sila. Mga kauturan ko kay Kristo, diri nagapakita una sa tanan nga ang Diyos mahigugmaon. Ang Diyos aragid sa tanan-tanan nga nagatuo, nagapangamuyo sa iya. Ang Diyos, mga kauturan ko kay Kristo, ara siya ang kabuhi sang mga buhi, hindi sang kamatayon. Ang Diyos
aton niya kabuhi. Ang Diyos nagahatag sa aton sang kaygayunan nga para kita mahilway, para kita padayon nga kabuhi diri sa kalibutan. That is the first lesson. And the second thing nga luyag nakon nga aton pamalandugan is this: let us not be afraid or ashamed to show the cross in public, to wear it around our neck, to make the sign of the cross wherever we are. You see, ang cross, simbolo ina sa aton yung pagka-Kristiyano. Mabalaan naton ang isa katawo nga Kristiyano siya, o kung Katoliko siya, kung siya nagapanguros, hindi bala? That is why, sang gamay pa kita, ang mga katekista, ginatudloan nila ang mga kabataan. First, the basic thing and the first thing to do is, ibisan ang mga wala pagani naga-grade 1, is to make the sign of the cross. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, sang Espiritu Santo, amo gini una permi ginatudlo, no, sa aton nga mga kabataan. And why? Because again, ini nagapakita nga kita, mga Kristiyano, kag kita man, sumulunod ni Kristo, nga amo ang nalansang sa cross, and this cross symbolizes not only death, but this cross symbolizes our victory as Christians. This cross is not about death, but this cross is all about life. Kabuhi, mga kauturan ko kay Kristo. Amo gani, kung kaisa galing ang problema sa aton bala, kay ti mahambal kita, Father, tagsa-tagsa bala sa aton, may ginasakwat kita nga cross, may ginapasan kita nga cross, ni bala? And sometimes, the problem with us is that ang iban sa aton, bangod sa kabugat sang ilang nga cross, they easily give up. Ang iban sa aton, bangod ginatamad o natak-an na magbitbit sang ilang nga cross, tiyang ila ginaobra, ginapapasan nila sa iban nga tawo, ginapapabugat pa nila ang buluhaton o kun ang ulubrahon sang iban nga mga tawo. Mga kauturan ko kay Kristo, tandaan naton ini. We have, each of us, kada isa sa aton, may ara kita nga mga cross sa aton nga pagpangabuhi. By the virtue of our baptism, whether we like it or not, kita ginmarkahan. Kita ginmarkahan paagi sa sakramento sang pagbunyag, kag sa pagmarka sa aton, kita nangin matudtuod nga mga kaanakan sang mahal nga Diyos. And bilang matudtuod ni mga kaanakan sa mahal nga Diyos or the children of God, kita tanan-tanan may responsibilidad, may ara kita sang parte nga whatever will happen in our life, life must go on. We should endure suffering because as Christians, ara gidina sa aton nga pagka-Kristiyano, nga kita mismo maka-eksperyensya sang ginatawag naton nga mga pagtilaw o kon pagsubok sa aton nga pagpangabuhi. Mga kauturan ko kay Kristo, sa gisiling na akong kagiina, for the past at least 8 years in my ministry bilang pari, madamo ang akon agyan na, the ups and downs. Madamo nga mga pagtilaw. I was assigned in the seminary for first assignment ko, no, pag-ordain sa akon. Giordinahan ako March 16 bilang diakono. 2017 kag pagka-ordain sa akon, gin-assign ako sa Bailan, no, St. Vincent Ferrer Parish, for the Holy Week, no, under ging request ako ni Father Doming, no, Jocampo, may he rest in peace, no. And after that, I was transferred, no, after Holy Week, I was transferred sa Panitan, no. So I stayed in Panitan for almost 2 months, no. April to May, no, bilang diakono, under na naman kay Monsignor John Lusa, the late Monsignor John Lusa, may he rest in peace again, no. So after sadto,
pagka June, no, ginbalhin ako ni Cardinal Joe Advincula, no, ang aton danay nga obispo diri sa seminaryo naton sa minor seminaryo naton diri sa Capiz St. Paul Isatan Seminary. And I stayed here in the seminary for almost 5 years, no? And after that, I was assigned temporarily sa Lawaan Mission Station, Our Lady of Guadalupe, for 6 months. And then sa pagkapatay ni Monsignor Jan Lusa, gimbalhin ako sa Panay, no, for another 2 years. And after sa Panay, as part of the team ministry dito with Monsignor Noel Dislate and Father Patrick Advincula, last year, no, July of last year, I was assigned as the chaplain of the Rosarian Dominican Sisters and the Dominican schools, no, diri sa Archdiocese of Capiz dira sa Luktugan. And so mahambal na kon for the past at least 8 years in my ministry. Madamo nga mga pagtilaw. But you see, upon reflecting all of these things sa akong nga pagpamalandong, sa akong nga pagpangamuyo, bala mga kauturan, hambal na kon, ara man gihapon, wala gid naguntat ang grasya kag pagpalangga sa mahal nga Dios sa akong nga pagpangabuhi bilang isa ka pari. Kay nga bisan pa many times I fell down, many times nalilipatan ko ang akong nga obligasyon, many times madamo ako kakulangan sa akong nga pagpangabuhi. Yet God was with me all the time. Ang Diyos wala gid nagpalayo sa akon. Ang Diyos ara gid permi nagupod sa akon. Despite sa mga pagpasaan nakon sa cross kung kaisa mahambal nakon nga hindi ko nakaya, wala gid ako nadulaan sa paglaom because I know that ara ang Diyos. Balaan ko nga ang Diyos wala gid nagapabaya sa aton kung kita lamang nagasalig sa iya. Kung kita lamang puno ang aton nga paglaom sa mahal nga Diyos. Mga kauturan ko kay Kristo, subong man ina sa inyo, I am sure and I am pretty sure, although your life, mahambal naton, pareho sa akon, madamo man kita nga mga ups and downs. Amo na ganihang ba ko, the roller coaster lang gid ina. But you see, I am sure and I'm very sure, pretty sure, nga kadam-an sa aton, wala gid kita nag-give up. Wala gid kita nadudulaan sa paglaom, sa pagsalig sa atong mahal nga Dios. Bangod kabalo kita nga ang Dios nagpromisa nga paagi, no? Paagi sa sina nga krus nga kung sa diin ginlansang si Jesus, kita naluwas kag ginpromisahan kita sa mahal nga Dios nga indi niya kita pagpabayaan bangod siya ang aton nya kabuhi. Mga kauturan ko kay Kristo, tandaan naton ini. Sa tagsa naton nya pagpangabuhi, adlaw-adlaw, kung anuman nga mga pagtilaw ang mag-aabot sa aton nya pagpangabuhi, let us not forget ang aton nya identity bilang mga Kristiyano. Yes, we are Christians. And as true Christians, then we should not be ashamed. Hindi kita magkahuya sa aton nga pagka-Kristiyano. Hindi kita magkahuya sa krus nga may ara kita. Hindi kita magkahuya sa anuman nga mga pagtilaw nga mag-abot sa aton nga pagpangabuhi. Because again, bisan sa Kristo, iya inigindaog. Bisan sa Kristo, nangin madinalagon, bangod, wala gid siya nagpadaladala, wala gid siya nadulaan sa paglaom sa iya nga amay. So gani kita man, bilang mga kaanakan sa mahal nga Diyos, tani kita man mangin tampad, mangin matudtuod nga mga Kristiyano. Mga kauturan ko kay Kristo, tandaan naton ini. Ang pamangkot karon, pads, sa sini nya kapistahan sang exaltation of the cross, ukon
ang paghimaya sa Santa Cruz. What now is your pastoral challenge? Mga kauturan ko kay Kristo, simple lamang ang luyag nakon niya aton niya pamalandungan, kag subong man ipaabot ko sa inyo sa sining nga kapistahan. My dear friends, tandaan naton ini. Our journey as Christians may not be easy, for we are following the crucified Lord. Pero tandaan naton ini. It is the way of rendering good works and loving service in those in need. Nya kita, aton man mahambal, nya nangin madinalagon kita. Tandaan naton ini mga kauturan ko kay Kristo. Ini nga kadalagan naton sa cross, amo ini ang magadala sa aton pakadto sa aton nga amay. Ini nga pagpasaan naton sang aton nga cross, amo ini ang magadala sa aton pakadto sa kaymayaan, the victory, the exaltation sa aton nya kadalagan. Gani, there are only 4 things, 4 pastoral challenges nga luyag nakon nga aton karon pamalandungan kag ikabuhi sa aton nga pagpanglakaton, sa aton nga pagpangabuhi bilang mga Kristiyanos. And these 4 things, amo man ini ang luyag nakon nga akon man nga personal nga pamalandungan starting today or tomorrow, particularly sa akon nga anibersaryo, hasta na naman sa masunod nga tuig 2026. Ano ini? Ang una, let us walk with Jesus. Upod kita sa pagpanglakaton kay Jesus. Hindi naton pagpabayaan si Jesus. Dapat updon gid naton si Jesus sa aton nga pagpalakaton. Buot silingon, if we are journeying with Jesus, sigurado gid ako nga hindi kita magtalang-talang sa aton nga pagpangabuhi. If we are journeying with Jesus, sigurado, or if we are walking with Jesus, sigurado gid ako nga despite sa mga kakapuyon sa aton nga pagpanglakaton, God will always be with us. He will carry us. Let us walk with Jesus. Again, madamo kita nga mga pagtilaw nga mag-aabot sa atong pagpangabuhi. Hindi naton pagpabayaan ang atong kaugalingon nga mapalayo sa atong mahal nga Dios. Remember always to be with Jesus, to walk with Jesus. Number 2. Next is this. Carry your own cross. Sakwaton naton, bitbiton naton ang aton kaugalingon nya cross. Again, madamo kita nga mga cross nga ginapasan, kada isa sa aton may ara. Let us carry our own cross. Because our cross, for others, mabugat, for others may not, pero ang importante, ginapasan nato ng aton nya cross. Kay diri, paagi sa aton nya pagpasan sa aton nya cross, diri nato mapakita that whatever nga mag-aabot nga mga pagtilaw, bagyo o kununos, pagbaha, kalamidad sa aton nga pagpangabuhi, then we can still endure all these things. Malampawasan naton ini because this cross, saging sulito nakon, ini nga cross nga may ara kita. Again, it's not a symbol of death at all, but it is a symbol of victory. Ilansa man kita sa cross, madasma man kita sa cross, o kung ano pa dira ang matabo nga upod naton ang cross. Again, I am telling you, sa ulihi, ini nga pagpasaan naton, may pakadtuan gid ini, may kadalag-an gid ini. That is the second pastoral challenge. And third pastoral challenge, amo ini, do not be deceived. Hindi kita magpalukuloko. Hindi kita
magpa-deceive sa anuman nga bagay nga makitaan naton nga abi naton amo na ni ang shortcut. Nga abi naton amo na ni ang pamaagi para hindi kita magpangabudlay. You see, amo giniginapermi ginahambal ko, especially when I am invited to give talks. Ang yawa, bisan diin ara. Ang demonyo, ang temptasyon sang yawa, bisan anuman, bisan diin kita nga pagkakadto, anuman nang aton nga ginabuhat, ara gid ina iya. Because that is the nature. Natura ina sang demonyo, sang evil, sang yawa is to destroy us, to deceive us, to show us nga manami maayo ini. But in reality, it is not. In reality, naghatag ini sa aton sang kalainan o kon kalaglagan. Mga kauturan, do not be deceived. Every day, tandaan naton ini, adlaw-adlaw, we are being deceived by the devil. Adlaw-adlaw, haros gani oras-oras, ala ang temptasyon sa aton. The temptation to lie, the temptation to steal, the temptation to hurt other people, the temptation to make gossips, ang paglibak naton, the temptation of pagbutang-butang naton sa aton isig katawo, the temptation of hindi naton pagsapak sa iba niya tawo, the temptation of ang pagdala sang aton yung kaakig sa aton yung isig katawo. Inang wala kita sang patience, hindi kita kabalo magpaubos, inang hindi kita kabalo magpaiway. These are all deceptions of the devil. Gani, kabay pa, bilang matudtuod yung mga Kristiyano nga nagapasan sang aton niya krus, let us not be deceived. Ikaapat, kag katapusan yung pastoral challenge, focus on one direction. Focus on one direction. Isa lang, balaan man na naton kung ano nga direksyon. Ang dalan nga pakadto sa ginharian sa mahal ni Diyos. Ang dalan nga kung sa diin makadala sa aton sa kadalagan. You see, I was really sad to hear the news, no? Isa sa mga sikat nga mga personalidad dito sa USA kag nakaibalo lang kita kakadamuan sa aton, no? In the person of Charlie Kirk, no? May he rest in peace, no? Hindi siya Katoliko. He is a Protestant. He is an evangelical. Pero nangin matuod-tuod siya bilang isa ka Kristiyano. He defended our faith. Ginpakita niya kung ano ang dapat nga may ara sa aton nga mga pagka-Kristiyano. The morality in us, no? Kanami, I've been reading I've been watching sa iya nga mga videos kag ginabasa ko gid ang iya nga mga ginapanghambal. Hambal ko, if only kita nga mga sumulunod ni Kristo, kita nga mga Kristiyanos, if we only are true to our identity, matudtuod lang tani kita, I am sure, klaro para sa aton kung anong sundo naton nga dalan. Klaro para sa aton kung sa diin kita padulong. But again, because of our weaknesses, bangod kung kaisa, muna ganigdang ba nila ti Father, masarap ang bawal, kung kaisa, nadadala kita sa temptasyon. That is why kung kaisa, wala na kita focus sa aton yung pagpangabuhi, hindi bala? And most of the time, ang kalain pa, ang masubo pa, ti kung kaisa, makitaan pa ina naton sa aton yung pamilya. Kung kaisa, ara pa ina sa aton yung pamilya, o kung ara pan sa aton yung katilingban. It's sad to say pagid, nga the values, ang values bala, especially our Filipino values, bilang mga Kristiyano, our
Filipino values as Catholic Christians. As Filipino Christians rather, no? Nag-amat-amat na dula. Sa tung una, makita naton ang mga kabataan mag-alas 6, mag-orasyon, mag-abot sa panimalay, antes magkaon o kung may bisita, nag-bless, nagamano sa mga magulang. Subong, pila na lang kabilog ng mga kabataan na nag-aubra sina. Sa tung una, mabatian naton ang mga kabataan, the way they address sa mga magulang sila, manong, manang, manoy, o kun ate, kuya. But subong, halos hindi na gani sila, wala na gani sa pagrespeto. Sa tung una, makitaan naton nga halos kalabanan sa mga kabataan, mag-abot gani Domingo. We are excited to go to the church. Kay mara makasimba kita. Halos ginaredy na naton the night before, ginaredy naton ang bayo kung anong suksukon naton. Pero subong nga panahon, halos hindi mo gani madala ang mga kabataan, ang mga pamatanon sa pagsimba. Ang aton niya mga, ang sa inyo, sa sulod sa panimalay, kung kaysa hindi mo madalang imo nga bana, hindi mo madala imo asawa sa pagsimba. Again, because wala kita sang direksyon sa atong kabuhi. Mga kauturan, ara ang cross. If we do not know where to go, if we are unsure of what way or which way rather to go, look at the cross. Stare at the cross. Tuluka ang cross ni Kristo. That cross would always and would remind us kung ano kag kundiin dapat kita makadto. Gani mga kauturan ko Hesus Kristo. Amo ini ang ako niya pastoral challenge sa inyo. And I hope that these things, no? Ini nga apat nga pastoral challenge. Ini tani magapahanumdum sa aton nga wherever we go, whatever we do in life, whatever things nga pag-aobrahon pagid naton in the near future, ara ang cross. Nakatatak hindi lamang sa aton nga Panginoon, kundi sa aton nga tagipusoon. Magabalik kita pagkatapos sini nga mga palentutonon. Pagpamalandong sa santos nga ebanghelyo sa kada Domingo sa liturhiya sang simbahan. Pagpanghangkat sa mga Kristiyano nga binunyagan. Dali, magpamalandong kag magpamangkot kita. Pads, what is your pastoral challenge? Pads, what is your pastoral challenge? Mare! Kay balo ka bala kung sa diin ang tambayan sa mga kontraktor kag foreman diri sa Rojas City? Abaw, sa diin bala ina pare. Hindi ka maghambal sa hardware nga wala sang stock ha? Hindi no! Dira ina sa BY & Sons Trading Incorporated sa Rojas Avenue. Kompletos rekado sa construction materials. Ay hoo! May semento, lumber, plywood, seam, C-purlins, steel bars, PVC pipe, pintura, metal framings, water pump, mga gamit sa electrical, kag madamo pa sang iban. Kung magpatindog ka sang bago nga building o kung magpa-renovate sa imo nga balay, diri ka na. Napamatud-an na ang kabakod, presyo nga sulit kag patod. Gani, magtawag na sa 036-621-0259, subong man sa 6211-016 o kung 621-0279, kag kung sa cellphone naman, makig-angot lamang sa 0929-122-9677. BY & Sons Trading Incorporated. Mabakod, kompleto, kag masaligan sa tunga man sa tig-ilinit o kuntig ululan. Kaalagad, nakahibalo ka bala nga madamo sang disgrasya sa karsada nga sarang malikawan kung kita ang mangin mahalong kag responsable nga driver? Tama ka gid, kaalagad. Gani, yari ang pila ka mga pahanumdom para sa luwas nga pagmaneho sa aton nga mga karsadahon. Una,
Masami nga mag-seatbelt, hindi lang ini para sa driver, kundi pati man sa tanan nga pasahero. Bisan malapit lang ang pagbiyahe, importante ang seatbelt agud malikawan ang disgrasya. Ikaduha, gamiton ang signal light. Panundom lang, hindi kita manugpakot. Ihatag ang insakto nga senyales bago magliko o kung mag-overtake. Para sa kaluwasan mo, pagsangka pareho nga motorista. Kag syempre, likawan ang paggamit sang cellphone samtang nagamaneho. Kung may importante nga tawag o kung text, magdulog anay sa luwas nga lugar bago ini nga sabton. Ipabilin man ang insakto nga pagpadalagan sang salakyan kay wala ka nagakarera pakadto sa langit. Magluwas lamang kung nagasako ka na nga mag-una. Likawan man ang pagbiyahe kung nakainom sa makahulubog nga ilimnon o kung tuman kakapoy kag napilaw. Ang karsada hindi tululugan o kung palahuwayan. Mas importante nga makapuli sang luwas kaysa madamo sang samad o kung bagras. Hindi man pagkalimtan ang mga pagsulundan tuhoy sa trapiko. Respetuhon ang pedestrian lane, traffic light, kag road signs. Disiplinado kita nga Pilipino sa karsada. Sa karsada, kabuhi ang nakataya. Gani mangin alerto, mangin responsable, kag siguraduhon ang tagsa kabiyahe. Drive safe, Pilipinas! Ini nga pahanumdom ang buylog nga ginadulong sa inyo sang Land Transportation Office kag 88.1 Spirit FM Rojas. Pet lover ka bala? Ginapangita mo ang maayo, barato, kag masaligan nga serbisyo para sa imo pinalangga nga kuring kag ido? Ari na ang Capiz Prime Veterinary Services Animal Clinic. Makita sa Kilometer 2, Barangay Lawaan, Rojas City. Nagahatag kami sang kompleto nga serbisyo para sa mga kinahanglanon sang imo kuring kag ido. Vet Home Service. Kami ang magakadto sa inyo. Konsultasyon kag pagpabulong, laboratory kag blood works, deworming kag vaccinations, low-cost spay kag neuter, surgery kag emergency cases, kag confinement para sa mas kinahanglan nga pag-atipan. Bukas Lunes tubtub Domingo, magluwas lamang sa adlaw nga Miyerkules. Para sa appointment o kung mga pamangkutanon, mahimo lamang magtawag sa 0930-654-8929 o kung sa 0966-994-0050 kag sa telephone number nga 520-0328. Bisitahan man kami sa Facebook sa Capiz Prime Veterinary Services Animal Clinic. Para sa luwas, mapagros, kag maripayon nga mga kuring kag ido, Capiz Prime Veterinary Services Animal Clinic na ang kadtuan. Capiz Prime Vet, alagang prime, serbisyong prime. Merong awit ang Beatles. Ang title niya, If I Fell. If I fell in love with you, would you promise to be true? Lahat ng iniibig, yan ang hinahanap-hanap sa kanyang mangingibig. Ngunit maraming pusong sawi, pusong baliw, pusong nasaktan. Ay, meron po tayong tipsan nyo. Kung gusto nyo na kayo'y ibigin ng tunay at wakas, isa lang ho ang mangingibig na ganyan. Ang pangalan niya si Jesus Christ. Naranasan ko na sa buhay ko ito. Kung siya'y umibig, tapat, totoo, di magmamaliw at dalisay. Pagpamalandong sa santos nga ebanghelyo sa kada Domingo sa liturhiya sang simbahan. Pagpanghangkat sa mga Kristiyano nga binunyagan. Dali, magpamalandong kag magpamangkot kita. Pads, what is your pastoral challenge? Pads, what is your pastoral challenge? Mga kautoran, welcome back sa ating programa sa subong gabi Sabado, September 13, 2025. Pads, what is your pastoral challenge? Kag sa siningation, luyag ko lang ipaybalo sa inyo nga ti kay bangod halos bilogid nga adlaw no
nagbuhos ang ulan diri sa siyudad sang Rojas, no. I do not know sa aton iban yung mga kabanwahanan diri sa probinsya sang Capiz, pero diri sa Rojas, no, halos non-stop gid ang ulan. Ti ang aton nga invited nga guests, no, wala na dayon kay bangod baha sa ila, no. Ati gani gid ako sang pasaylo sa inyo nga sa subong nga gabi wala danay kita sang guest, no, gani pasensya kay ti wala kita mahimo, but padayon Japon ang aton nga programa. So gani mga kauturan, no, for those sa inyong ang aton karon nga pamangkot, for those sa inyo nga willing mag-share sang ilang story, sang ilang experiences and life lessons, no, pwede gid ninyo dira ma-type, ma-share ninyo aton ina pagbasahon, no. So the question is, bilang isa ka Kristiyano, paano mo ginapasan ang imo nga cross, no? Amo nang aton nga pamangkot subong, bilang isa ka Kristiyano, paano mo ginapasan ang imo nga cross? So if you are willing to share, no, pwede gid na ninyo i-type dira para makahatag man kita mga kauturan sang inspirasyon sa aton yung mga kauturan nga nagapamati kay nagasubaybay diri sa aton nga programa. Hindi lamang ako lang gid, no, at least manami man inaya nga sa inyo, no, bilang sa aton nga mga laiko, no. I'm sure you have your, again sa gisilinawang ginaw, you have your own personal struggles in life, no. Ti kung ma-share ninyo ina, mas manami gid para makahatag man ina inspirasyon sa aton nga mga kauturan man, no, nga nabubudlayan pa sila in terms of, sa proseso, sa pagpasan sa ila nga cross, o kung pagbaton sang ila nga mga cross. But before naton pagbasahon ng inyo nga mga comments dira, luyag ko lang danay i-shout out, no, ang aton mga kauturan nung nga nagapa-shout out kung subong man nga nagaupod sa aton diri sa aton yung mga social media accounts. Una-una diri sa aton nga Facebook page sang 88.1 Spirit FM Rojas, no. Ma'am, good evening Father, nang Lodici, no, dira sa Sapian, Mrs. Lodici Okbenya. Hello nang, good evening, no. Nalipatan ko na pangalan mo gani nang, no. Yes, good evening Father. Go po din sa permisa ato, no. Ang PTBA President sang Santa Maria Mater Regina Seminarium. I believe overnight subong nang nung aton yung mga major seminarians, no. And they deserve that, no. Bangod balaan man naton nga kapoy gid sila kag ti bag-o na natapos ang fiesta, no. We have Mr. Ponyot Lapida. Mayong gabi Father. Amen. Salamat sir. Ma'am Almira Beru Pading. Good evening everyone. Good evening to you Ma'am Almira. Tita Joseine Baredo, good evening Father Mlex, kag sa tanan nga nagapamati sa 88.1 Spirit FM Rojas. Salamat tita, dira sanhawon panay, of course, kay Father Ronnie Banyas, ang kura paroko dira sanhawon, kag sa ibang padra ng mga titas, no. Madamo gid nga salamat sa inyo. And of course ako yung friend kay Mara, no. Mara Baredo, I think tita, no, naglakat na si Mara, no. May kadtuan siya, no. Enjoy lang gid Mars, no. Mr. Jomar Hovena, good evening Father, good evening sir. Ma'am Edna Biap Bantay, good morning Father Mlex. Wow, good morning Ma'am Edna. I do not know kung din kasubong nga lugar, pero diri sa aton, no, good evening sa Philippines, no. Maybe sa ibang ikaw nga lugar, no. Please let us know lang. Yes, Mr. Ponyot Lapida, may gabi Father, gapamati kami kag galantaw sa imo upod ko sa migo otong, amen, no. Salamat upod ko sa migo otong, no. Salamat Punyot na Lapida, Mr. Punyot Lapida. Salamat gid, no. Ma'am Geraldine Cordovero, good evening Father, kag sa tanan nga pamati. Salamat Ma'am Geraldine. Ma'am Nida Caballero, good evening Father, no. Good evening Ma'am Nida, salamat man. Mr. Stefano Babila Alcones, good evening Father, shout out po. So shout out kay Sir Stefano Babila Alcones. Salamat gid, no. And of course, ang ato niya technical partner, no, nga wala absent sa subong kay nagasaulog sa sang iyang kaadlawan, technical or kalagad Benny Dalida. Good evening Pads and happy birthday sa imo kalagad Benny. May dala ko sa imo diri nga regalo, ti wala ka man diri, I think ubuson na lang ni kalagad ni Mingming ini karon kag ni Albert, no. Siguro kung ara man si Albert, I don't know kung ara si Albert, no.
I do not know kung di ka subong Benny nagapalagyo ka birthday mo, wala ka gid nagatreat, no? Happy birthday sa mo Ben, no? Salamat gid sa imo nga pagserbisyo sa aton nga simbahan, pinaagi sa imong skills and expertise, no, especially sa aton nga mga technicalities diri sa aton nga stasyon 88.1. Ma'am Becky Lana, good evening mga kalagad. Salamat Ma'am Becky. Ma'am Annalyn Acosta, good evening Father. Great. Suki pakigreet na ang mga suki sang baby girl karenderya dira sa TATC or Teodoro Arsenas Trade Center. Acosta family, God bless, no? Salamat Ma'am Annalyn, and of course sa mga suki sang baby girl karenderya, no? Dira sa Teodoro Arsenas Trade Center, wala pagid ako da, no? Ginambal na lang ako diri Ma'am Annalyn nga makakadto ako da sa inyo, makatilaw ko ta sa inyong pagkaon dira, no, sa inyong karenderya. Bisan mga utano ng dira, no, kabay patani, no, mga tambo tani ba, mga ginataan manami gid ina, no, o mga isda dira sinabawan, paborito gid nato, no. Salamat Ma'am Annalyn, kag of course sa mga suki gid ninyo sang baby girl karinderya. Ma'am Dolores Suarez Loha, good evening Paz. Good evening Ma'am Dolores. Ma'am Tin Gonzales Winda, good evening Father, especially kay Elsa and Early. Gapamati gid ni sila permisemo. Ay salamat gid Ma'am Tin, and of course kay nay Elsa kag nay Early, no, madamo gid salamat sa inyo nga pagpamati. I really appreciate it, no. I hope someday makita na kita kag ma-invite ko man kamo diri, no, para makashare mo kamo sa inyo mga personal experiences and stories, no. Manami gid na iya nga madamo kita nga mga lessons and inspirations nga makuha sa inyo nga simple nga pagpangabuhi, and I'm sure makarelate gid ina ang tanan-tanan, no. And diri naman sa aton sa pamati Facebook page nato ng upod sang akon nga mother dira sa balay, no, kay Lynn Salazar. Good evening Father M, gapamati gid ko. Good evening Lynn. And of course sa akon nga mother kay Doña Mrs. Annabel Orocio Hevero. Nay, good evening. Salamat gid sa inyo nga pagpamati diyan sa amin dan, and keep safe. No, I do not know kung gaulan diyan. Keep safe and thank you sa advance greetings, no. I hope nga well, of course, mauli man ako dyan sa Tuesday. Galing may meeting pa kami. I do not know yet, no, kung makauli pa ako, no. May meeting kami sa amon niya pastoral group number 2, no. May meeting kami. Ma'am Dina, no, Tita Maria Dina Domosdos Estorque, kay Tita Dina dira sa Dao, the President of the Parish Pastoral Council. Good evening, Pads. Thanks for the wonderful words that you shared with us. We learned from you, TDH, no? True, devoted, and humble Christians. Amo na kagaina, no? Gapasalamat gid ako gani mga kauturan, kagaina ang first day sang Novena Mass, no, dira sa parokya ni Santo Tomas de Villanueva sa Dao, Capiz, no? Magasaulog sila sang ilang kapistahan sa September 22, I guess, no? Of course, Monsignor Jo Villarreal and kay Father Ben Chansing, ang resident priest, Monsignor Jo the parish priest, and mga parokyano dira sa Dao, no. Salamat gid sa inyo nga padayon nga pag-abulig, pagtibong sa aton nga simbahan kag sa aton nga magagmay Kristiyanong katilingban dira sa Dao, no. Salamat gid Tita Dina, and I truly appreciate gid, no. Kadamo gina, no, kadamo ang nagasimba, no. Salamat gid. Tita Nay Cirela Umayaw, Tita Nay Ating, no, who is celebrating her birthday today. Pila ka na subong Nay Ating, no? Ay, lalipatan ko na, Nay. 78 or 77, no? Nalipat na ko, Nay, no? Good evening, Father M. Lex. I'm watching and listening. Happy anniversary sa donation mo para buwas. Salamat, Nay Ating, no? And of course, you are part of this, no? You have been part already of my ministry, of my priesthood, no? Salamat gid sa inyo, and padayon gid ya kamo nga nagasuporta sa akon, and forever I will treasure your prayers, your support sa akon nga pagkapari. Balaan nyo man ina Nay Ating, no? Kagaina mga kauturan, no, going here sa stasyon nato, no, nagtawag ko kay Nay Ating to personally greet her. Although Nay Ating, no, nag-story gid ako sa akon niya Facebook, kung makita nimo ging greet gid nakon ikaw, no. Ma'am Cecil Arsenas, good evening Father M. Lex, happy 8th sacerdotal anniversary. Salamat Ma'am Cecil dira naman sa Panay, no. And of course
you have been part also of my journey, no? When I was assigned sa Panay, dako gid ang bulig man ninyo sa akon kag you have been supporting the church dira sa Panay. Salamat gid sa padayon ninyo nga pagbulig kag of course that is our heritage church, no? Dira sa Panay. Salamat gid sa inyo. Ma'am Jenaline Omelan, good evening Padre Emles. Salamat Ma'am Jenaline. Hi Jenaline, salamat gid sa imo. Tita Antonieta Tonalgo, happy priestly anniversary Padre. Salamat. Salamat Tita dira sa tubungan, no. Hopefully makabalik ako diyan sa tubungan, no. If I have time, no, nga makasakaliwat sa bukid, no, sa inyo with Ma'am Sandra, no. Salamat gid, dako gid ako nga pasalamat man, especially una no kay Ma'am Sandra, nanging teacher na ako sa high school ako, dako gid again hindi gid ako wala gid ako kakahuya nga maghambal nga si dako gid ang bulig sa ako ni Ma'am Sandra, no. Nagtubo akong bokasyon nga madamo ako natunan, especially that's why my favorite subject is history and geography because of her, no. And yeah, salamat Tita Antonieta, no, Tonalgo, ang utod ni Father Ted Tonalgo na mga kauturan, no. Salamat gid kay every time nga magsaka ako dira sa tubungan, no, I always feel at home gid dira sa inyo and nagaprepare gid kamo dira. Dubisan kung kaysa late ako magambang nga pagkaaga, no, nga masaka kami, nagaprepare kamo and some breakfast para sa amon. Thank you so much Tita from the bottom of my heart, no. Ma'am Jocelyn Buhat, good evening Father Emles. Good evening Nay. Watching from Dubai. Wow. No, Ma'am Jocelyn, salamat gid and take care dira sa Dubai, no. Salamat gid sa imo nga pagpamati. Maraming salamat po hambal niya. Hambal ni nice ating sarila Mrs. Umayaw, no. Salamat sa spiritual words nga gina-share mo sa amon to enlighten us about the exaltation of the cross. Of course, nay ating, no, subong lang gani ako, na to be honest, nakahibalo nga sundanay gali ang birthday ni mo kag ang anniversary nako, no. This is very meaningful for the two of us, no. And upod pa din nag-lantaw Ma'am Teresita Desierto Alipusan, nag-upod man sa aton sa paglantaw. Ma'am Maria Luisa Minyaves Panisa is also watching. Ma'am Jonaline Agil Bisana is also watching. Ma'am Marian Dapilaga, salamat gid of course ang akon nga tiya Mrs. Anale Orosio Bukayan. Mama, salamat gid sa imo nga pag-suporta always, all the time. Ma'am Rona de la Cruz Villanueva is also watching. Ma'am Mary Jane Astros, salamat gid. Ma'am Evangeline Bernabe, salamat man ma'am. Ma'am Jonaline, good evening Pads, kag sad evening maulanon gani mama, no. Maulanon gid, no, ang aton niya kagabihon nalipaginas ang aga, no, kag madamo nagigabaha diri, no. I hope maguntat na ang pagbinaha man kag of course ang pag-inulan para ang pagbinaha, no, hindi na magtaas pagid ang aton ang tubig, no. Ma'am Rona de la Cruz Villanueva, Ma'am Mary Jane Astros, Sir Neil Bert Alegre Koala is also watching. Tita Loida Barrera, good evening Pads. Good evening Tita Loida Barrera dyan sa Lunoy. Lanot kamutan, no? Nagaupod gid sa aton. Kagainatan nagkitanay kami to ni Auntie sa Dao, no? Nagistirahanay kami ni Auntie. Salamat gid Tita Loida, no? Ma'am Rebecca Cabalo is also watching. Ma'am Migan Dolorico is also watching. Salamat gid. Ma'am Ameline Luna Ricardo Villamor also watching, no. Nainida Carpin, hello Nay, dira sa Panay, no. Madamo gid nga salamat. Ma'am Marie Jane Astros, yes. Nang Ruby Buhat de la Torre, hello Nang Ruby, good evening, salamat man nang, and grateful man ako, no, nakilala ko kamo dira, of course dira sa Panay, no. And sa imo nga suporta Nang Ruby, and very supportive. Dugay na taway kakitanay, no. I hope makakitanay kag makabisita man ako diyan sa inyo, hidlaw naman ako sa inyo, no. Ma'am Ivan, yes. Mr. Zakia Felipe is also watching, sir. Salamat gid. Sinoniman, Ma'am Soled Sontas, I do not know, sorry, Inaoj or basiging baliktad lang ini, no. Salamat man. Ma'am Lori Diciembre de Emoy Forigay is also watching. Salamat gid, no.
Tita The King Barrios, of course, no? Dira sa Luktugan, ang mama ni Father Ryan Barrios. Hello, Tita. Good evening. Salamat gid sa imong paglantaw kapag upod sa aton nga programa. And of course, speaking of Father Ryan Barrios, ang aton nga mga kauturan, nga mga parian, no? Dira sa Colegio de la Purísima Concepcion, pinunahan sa aton nga rektor, Monsignor Nonoy Villanes, and subong man sa aton nga mga parochial schools, no? Diri sa Archdiocese San Capiz, no? Both in Eastern and Western Vicariates, no? Nga ginapangunahan ni Father Ryan Barrios ang superintendent, school superintendent sang aton nga parochial schools diri sa Archdiocese of Capiz, no? Madamo kita nga mga parochial schools. We have in Pilar, in Panitan, in Pontevedra, no? We have also in St. Catherine sa Mambusa, ang Olsi sa Dumaraw, ang sa Hamindan, ang San Sebastian, and may mga ibang pagkita nga mga kinder, no? I think, or nursery or kinder schools, no? So gani kabay pa mga kulturan, no, nga aton man nga ipa-enroll, no? Ang aton yung mga kabataan, aton yung mga apo sa aton yung mga parochial schools para matagaan makatuon pag sila sang values nga matutuod. Amutos wala sa ginsiling na akong gina nagamat-amat na dula ang aton yung mga values, the Filipino values naton. Kabalugi kita nga ini nga mga eskwelahan, ang aton nga mga private and Catholic schools, no? Wala gid ini gauntat sa pagtudlo sang values formation sa aton nga mga kabataan, no? Ma'am Florma Agana, good evening, Nay, dara sa Katedral. Ma'am Jovil Oreta Di Juan is also watching. Ma'am Riacel Marcelo, good evening, ma'am. Sorry, nalipatan ko, ma'am, kagiina, nakita ko ikaw giduuna-una, no? Nga nagatan-aw sa aton yung programa. Salamat, Ma'am Riacel, always. Very supportive with si Ma'am Riacel dyan sa Mindanao. Kung malapit lang gaan, ma'am, ikaw gidyan, invite ko gidari, no? Ang akon another tita ko, Mrs. Anazenda Orocio Omega. Hello, Auntie Didin, good evening dyan sa Hamindan. I hope okay ka mo dyan, no? Mr. Mark Bacaro is also watching. Yes, sambal ni Tita The King Barrios. Good evening, Father. Good evening, Tita. And of course, ang akon nga cousin sa Manila, Navotas, no? Nang Rhea Cosay Lindo. And of course, hindi hindi magpaulihi. Ang akon nga gumangkon, ang akin pamangkin dyan sa Navotas, of course, kay J. Matthew Friends. Tama ba? J. Matthew Friends Lindo, no? I hope you are happy kay nagapag-greet din siya sa akon. Hello, Matt, baby Matt. I miss you so much and I hope to see you this December, no, pagbalik na akon sa Manila. Salamat, Matt, and of course kay Nong Prince, kay Sai, kay Hans, and of course kay Sean, no. Thank you so much dyan sa inyo ng Rhea and family. Yes, Ma'am Jovian Hinete Canyares is also watching. Salamat, Gid. Ma'am Gina Flores Better is also watching, no? Kaiser Billones, good evening, Paz. Hello, Kaiser, good evening. Ang sakristan na dira sa Panay, no? Salamat, Gid, Kaiser, no? Padayong gid kamo sa pagserbisyo sa aton nga simbahan, okay? Sino padri? Ma'am Dayday Liza is also watching. Ronnie Valguna Jr. Hello, Pats. Good evening. Hello, Ronnie. Good evening. Ang sakristan, I don't know, Ronnie, kung sakristan kapag Japon o sakristan mayor dati, no? I think until now, no? Diyan sa Hamindan, no? Sa parokya, mga gamay pa ni sila sa itong una, no? Salamat, Ron. Salamat sa imo nga pagsubaybay kapag join sa aton nga programa, no? Diyan sa Hamindan. Keep safe ka mo dyan, no? Ma'am Carmela Barrera, good evening. Father Emles, good evening, Nay. Salamat, Gid. I think sa Panay si Nay, no? Sino pa? Ari Padrido kadamo na Gid nagsululod. Mr. John Ignacio Funesto, hi, Pads. Hello, John, no? Kamusta na dira, no? Pagkikita-kita na, no? Dira sa Panitan, no? Dati man ng sakristan mayor. Ay abot ikaw mo Japon subong, no? Sa Panitan naman, no? Mr. Jose Tan Jr. also watching. Salamat, sir. Ma'am Rowena Ramos is also watching. Ma'am Maria Luisa de la Cruz is also watching, no? Mr. Edgar Mendez is also watching. Salamat, sir.
Mr. Genesis Lanova Villamor is also watching. Miss or Ma'am Jezel Escalada Zabala is also watching. Salamat gid, no? Ma'am Lizel Escamilla Ibanez is also watching. Salamat ma'am, no? Mr. Dorado Ellen Calanza is also watching. Salamat gid. Ma'am Christine Grace Sogang Diondo is also watching, no? Mr. Vicente Carpin, I think bata ni Nainida, no? Salamat gid sa inyo nga pag-upod, no? Sa aton nga programa. Yes, no? Again mga kauturan, kung may ara ka mo nga gusto i-share sa aton subong nga programa sa subong nga gabi, no, ang aton nga pamangkot bilang isa ka Kristiyano, paano mo ginapasan ang imo nga cross. Again, this is in celebration sa aton nga kapistahan sang exaltation of the cross sa subong nga Domingo or paghimaya sa Santos nga cross. So ang aton nga pamangkot again is bilang isa ka Kristiyano, paano mo ginapasan ang imo nga cross, no? So amoy nang aton nga pamangkot subong nga gabi, and please, no, pwede gid kamo dira ka type, i-just comment it there para mabasa naton, and just to give also an inspiration sa aton yung mga listeners man kag nagaupod sa aton subong nga gabi, no? Yes, no, Ma'am Rona de la Cruz Villanueva is also watching, no? Salamat gid sa inyo nga mga sa pag-upod ninyo. So I check aton diri sa piyag pagid nga aton nga page, no? Kanami mga kauturan, no, kay ara gid kamo nagaupod, no, sa aton nga mga programa, no, sa subong nga gabi, no? Let's see. Ari pa kita. And of course, no, mga kauturan, no, luyag ko lang Ma'am Annalyn Bocalan Enriquez. Salamat ma'am sa imo nga pag-upod diri sa aton nga programa, no. Mga kauturan, no, I just would like also to greet happy anniversary kay Father Stephen Declaro sa iya nga pagkapari, and tomorrow in advance, no, actually may kadungan ako sa akong anniversary, Father Alvin na dati, no. Father Alvin is turning 7 tomorrow, although I will be turning 8, so ahead lang ko siya 1 year, no. Father Alvin is the spiritual director sang Santa Maria Mater Regina Seminaryo, no. Father Alvin na dati, advance happy anniversary, no. And of course sa subwas man gid nga adlaw, duha pa gid ka pari ang magasaulog sang ilang nga kaadlawan or birthday nila, no. Father Cornelio Delfin, Father Cone sa katedral, and of course Tatay Judol Dorado, Father Judol Dorado naman ang kuraparoko sa Mianay nga parokya, San Pedro Calungsod. So they are celebrating, no. Amo gani ina nga ginpili ko ginasadto ang nga maordinahan ako sa Exaltation of the Cross September 14. It is because that is also the birthday of Tatay Judol, nya that time among kuraparoko namon sa Hamindan, no. So gani dako gid ang ako nga pagpasalamat kay Tatay Judol, and I always see to it every year, no, nga magsaulog siya sang birthday, kag anniversary na ako, nagabisita gid ako kay Tatay Judol, no. Nagapakita gid ako to because dako gid nga part sa ako nga pagkapari, no. Si Tatay Judol, dako gid ang influence sa ako ng iya nga mga sharings, no, ang iya nga mga paglaygay sa akon, advices niya sa akon. So dako ginapasalamatan sang dako, no. Ma'am Dolores Suarez Loa, amal niya, good evening pad. Salamat gid, no, sa imo. Okay? So mga kauturan, daw wala naman may giga-comment ng iba, no. Mr. Lindon Mendoza is also watching. Salamat gid, sir. Mahulat lang ta siguro few minutes. Again, if you have something to share about bilang isa ka Kristiyano, paano ninyo ginapasan sa cross, we would appreciate that aton inapagabasaon, no. Mr. Vicente Carpin, good evening pads, there is naman sa aton nga page sa 88.1 Spirit FM. Yes, Mr. Edgar Mendez is also watching. Salamat gid, no. And of course, Ma'am Catherine Anastasio Peñalosa is also watching. Salamat gid, Ma'am Catherine, no. And of course sa aton yung mga kapariano nga ginapangunahan sang aton yung halando yung Arsobispo Monsignor Vic, no. Ang aton niya Arsobispo si Monsignor Vic is very supportive gid, no. Ilabi na gid sa aton yung mga kapariano, ara gid ang iya nga maynon nga
paggiya sa amon nga mga kaparen, and of course sa aton tanan-tanan, no, sa aton nga simbahan diri nga lokal simbahan sang Capiz, sa aton nga iban nga mga kaparian pagid nga ginapangunahan sang aton nga Vicario General Monsignor Reggie Pamposa, no. And of course again sa subong nga gab-iti ang iba naton nga mga kaparian nagapahuway na ni sila kay may mga schedule na kagaina, tapos buwas no Domingo na naman niya adlaw. So salamat gid sa we'll always remember, no, mga kauturan, to include kami nga inyo nga makakaparian sa inyo nga pangamuyo because we need your prayers, no. Sometimes nadudlaan man kami direction, sometimes, no, tungod sa kabugaton sang cross nga ginapasan kung kisa mambal namon and magi-give up na. But again, with your prayers, with our collaborative prayers, no, tanan ini magamag-an kay nagabinuligay kita, no. So amuman ini, no, ang aton gid nga luyag man tani nga ipaabot sa aton tanan-tanan, no. Isa kita daw mo na ginahambal ko bala nga isa lang kita tanan nga barko nga ginasakyan, no. Isa lang tanan ka baroto o lupod kita tanan dira. Sa aton nga paglayag, sa aton nga pagpanglakaton may pakadtuan kita. Pero sa aton nga pagpalayag, sa aton nga pagpanglakaton, may ara nga mga mabalod nga mga area, may ara nga mga pagtilaw, amo ni mga pagtilaw sa atong kabuhi. Hindi kita madulaan sa paglaom, magsalig kita sa mahal nga Dios. Bangod kabalo kita ang aton nga Dios, siya ang aton nga dalan, siya ang aton nga kabuhi, kag siya ang aton nga kamatuoran. So gani, let us always, no, entrust ourselves to God. After all, again sa ginsulit, gihambal akong gina, ang cross nga ara sa aton, it's not a symbol of death. The cross that we have now is a symbol of victory. Ang cross nga may ara kita subong, nga kung sa diin, ginluwas kita ni Jesus paagi sa paglansang siya sa krus, sa pag-ula sang iya mismo nga dugo. That is a symbol of love, of sacrifice, of unconditional protection para sa aton tanan-tanan. Gani mga kauturan, hambal ni Sir Vicente Carpin, balik ka na sa Panay Pads. Wow, salamat gid sir, no. I think balaan nimo madamo man tasang iban pagiging mga mission, no. So kundi inang kita ibutang, no, amo na gani hambal na kon man, ako personally, no, I just grow where I am planted, no. Balaman na naton ang mga kaparian naton iba-iba man ni nati, we try our best, no. If not the best that we could offer, at least, no, we're trying our best nga para mangin madinalagon kami sa amon nga ministro, tampad kami sa amon nga pagserbisyo, kag mangin matutuod kami nga mga alagad sa mahal nga Dios, no. And Ma'am Jovian, yeah, okay, nabasa ko na ini na ano ko naman ini, no, na nag-greet ko naman ang aton nga nagaupod sa aton. So with this mga kauturan, madamo gid salamat sa inyo nga pag-upod, and thank you so much also for your greetings, advance greetings, no. I really appreciate that, and please continue to pray for us, priest, no, especially sa ako, no. I need your prayers. Ako man, same thing, no. It's a mutual thing, no. Nagapangamuyo man ako sa inyo, and please supportaran ninyo ang aton nga simbahan, supportaran naton ang mga programa sang aton nga simbahan. Tanan-tanan ini ginadihot naton, tanan ini aton ini nga gina tingwaan, no. Hindi para sa para sa personal naton nga interest, pero kundi para sa kadalagan ini sang aton nga simbahan, sa kada isa sa aton, tagsa-tagsa sa aton, no. So again, let us love each other or one another, no. Let us help one another, and let us continue to carry our own cross. Again, may pagkadtuan gid ini, and this cross is not a symbol of defeat. This cross is not a symbol of death. This cross is not a symbol of failure. But this cross that we have in our life is a symbol of victory and the unconditional love of God for all of us. Again, sa liwat, madamo gid nga salamat sa inyo nga pagpamati, kag magatapos kita sa sini nga programa paagi sa aton nga mga pagampo kag pangamuyo.
Sa ngalan sang Amay, sang Anak, sang Espiritu Santo. Amen. Si Jesus nangin masinulundon tubtob sa kamatayon sa krus. Bangod sini, ang silot sang krus nangin kahoy sang kabuhi. Aton simbahon si Kristo, nga paagi sa iya balaan niya krus, nagluwas sang kalibutan. Sa tagsa kapag-ampo, ang aton nga sabat, Ginoo, luwas sa kami paagi sa gahom sang imo krus. Agud niya ang simbahan, hindi maguntat sa pagpahayag sang nalansang nga Kristo, ang gahom kag kaalam sang Dios, nagapangamuyo kami. Ginoo, luwas sa kami paagi sa gahom sang imo krus. Agud niya ang mga katawhan kag mga pungsod, magtindog sa idalom sang bandira sang krus, niya ginbayaw para sa kaluwasang santanan, nagapangamuyo kami. Ginoo, luwas sa kami paagi sa gahom sang imo krus. Agud niya ang mga makasasala, makakita sang kapatawaran, kalinong kag kaluwasan kay Kristo, nga nag-antos sa aton, mga kaluhayon sa krus. Kag paagi sa iya mga pilas, ginayo kita, nagapangamuyo kami. Ginoo, luwas sa kami paagi sa gahom sang imo krus. Agud niya ang mga nagaantos, malakip sang ila, kasakit sa pag-antos ni Kristo, nga nagabag-o sini sa iya makaluwas nga sakripisyo, nagapangamuyo kami. Ginoo, luwas sa kami paagi sa gahom sang imo krus. Agud nga ang mga masakiton, magtan-aw paagi sa pagtuo sa krus ni Kristo, kag makakita sang kaayuhan sa lawas, una-una kag espiritu, nagapangamuyo kami. Ginoo, luwas sa kami paagi sa gahom sang imo krus. Amay nga langit nun, sang gugma ang imo anak naghalad sang iya kaugalingon bilang halad sa krus, sa diin ang kamatayon natabo. Padayon na nga magtubo ang kabuhi alin sa kahoy sang krus, kag ini magbag-o sa kabuhi nga walay katubtuban. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak kag sang Espiritu Santo. Amen. Mga kauturan, sa liwat madamo gid nga salamat sa inyo nga pag-upod diri sa aton nga programa sa subong nga Sabado sang kagabihon, Septyembre 13, 2025. Kalagad, isa na naman ka programa ang aton nga ginupdan diri sa kahanginan. Sa tanan nga nag-upod sa aton pagpangalagad, madamo gid nga salamat kag kita ay kita sa liwat. Sa pangalan na lang sang aton nga station broadcast team, nga ginapangunahan sang aton nga halando nga Arsobispo, His Excellency the Most Reverend Victor Bibendico Didi, ang aton nga station manager, Reverend Father Mark Granflor, Technical Director Alagad Minging Wego, kag subong man ang aton nga technical partner nga wala diri subong, kay mangud nagasaulog sang iyang kaadlawan, Alagad Benny Dalida, kaupod si Kaalagad Albert Pastrana. Ini naman ang inyo nanging kaalagad sa pagtuo kag pagserbisyo, Kaalagad Father M. Lex Severo. Ini ang 88.1 Spirit FM Rojas. Sama-sama together, always and forever. Maayong gabi, kag God bless Pilipinas. Pagpamalandong sa santos nga ebanghelyo sa kada Domingo sa liturhiya sang simbahan. Pagpanghangkat